kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Bacolod Coastal Expressway kabahin sa mga priority projects ang Western Visayas Regional Development Council. May report si Nico Delfin. Sa tuyo nga mapahagan-hagan ang paggutok sa mga salakyan, naduso sa pagsinapol sang katapos ang Western Visayas Regional Development Council ang pagtukod sang 10 billion pesos Bacolod Coastal Expressway. Ang kapin sa 17 kilometers nga coastal road halin sa Barangay Banago hasta Barangay Punta Taytay ang mag-aangot sang coastal road nga ginaplano sang DPWH nga itukod halin Victoria City asa sa Banwa sang Pulupandan. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga ang Coastal Expressway ang kabahin sa pagpanghanda para sa construction sang island bridges nga mag-aangot sang Negros kag Guimaras. In anticipation sa aton nga PGN Bridge, ang influx ng salakyan coming from Panay Island, Guimaras Island, as well as from Negros going to Panay Island. So naghimo kita sang proposed coastal road that will ease the traffic sa aton nga syudad. So that's number one. Estimated to was total mga almost 10 billion. But maamat-amat lang sila. So ang initial tong gin-propose for this year is $500 million to start it. Isa man ini sa ginakabig nga pipeline projects ng DPWH nga ginalantaw mag-aangot pagid sang Victoria sa Cadiz City Port. Sa tuig 2025, ginapaabot masuguran ang Coastal Road Project. Kabahin ini sa mga priority projects ng syudad para sa pagtukod sa Bacolod Smart City. Samtang nalakip sa dugang nga mga priority projects ang RDC, among DSWD Regional Warehouse, kag ang cruise ship hub sa isla sang Boracay. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.